Mayong hapon, Negros. Ini ang DJcast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag karon mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. NGCP bukas sa Senate kag Congressional Inquiry may kangtanan sa problema sa power supply. Pila ka mga lugar sa Bacolod ginbaha sang Domingo. Duha ka mga bangkay na sapuan sa tamburong sa Barangay Felisa sa Bacolod. 750 pesos nga across the board minimum wage ginaduso sa mga mamumugon sa pagdumdum sang Labor Day. Kag sa Good Vibes Hydroponics bintaha para sa mga moderno nga pagpanguma. Initaran sa DJcast Negros 10. Sa number 10, Negros Occidental ang first runner-up sa nagtakop nga regional meet sang kahapon. Sa closing ceremony sang Western Visayas Regional Athletic Association meet sa Makato, Aklan, gindeklarar nga champion sa elementary, secondary kag para games ang Iloilo. Second runner-up naman ang Aklan. Sa regular events elementary, 59 ang gold sa Negros Occidental, 52 ang silver kag 40 ang bronze. Sa secondary, 88 ang gold, 85 ang silver kag 69 bronze. Kag sa para games, 19 gold, 28 silver, 9 ka bronze. Sa special awards naman, ang Capiz ang most disciplined delegation kag ang Gimaras naman ang best in uniform, best in saludo kag most festive delegation. Sunod kay DepEd 6 Regional Director Ramir Oitico, dapat hatagan sing importansya sa mga humalampang ang ilangan ng eksperyensya. Nagdaog man sila sa medalya o kun wala. Sa ila pa lamang pagtiglawas ng ilang division, mga winners na sila. Dugang pa niya, sa mga wala nagdalaog, hindi dapat sila magunta sa pag-ensayo kag labing magtinguha kaga magaabot man ang ilang tiyempo nga maangko nila ang kadalagan. Sa number 9, may rollback na naman sa presyo sang gasolina kag diesel buwas. Pero mayara sang pagsaka sa bilis sang LPG. Sa announcement sa mga petroleum companies, may pagsaka sang 40 to 80 centavos sa kada kilo sang liquefied petroleum gas subong adlaw. Ang gasolina magadubo sa piso kag 50 sentimos tubtob piso kag 80 sentimos sa kada litro. Samtang piso kag 20 sentimos naman ang rollback sa kada litro sang diesel. Ang kerosene ang magabarato sang 50 sentimos kada litro. Ining ikatatlo na nga simana sang sunod-sunod nga pag-rollback sa presyo sang produkto petrolyo. Sa number 8, pila ka mga lugar sa Bacolod City ang ginbaha sa pagbunok sang ulan sang Domingo. Ang downtown area kag pila ka mga dalanon sa reclamation area ang pila lang sa mga lugar nga ginbaha sa pagbunok sang ulan sang kahapon nga adlaw. Sa video ni Sitoy Tanyo makita ang pag-ubog sa baha sa pila ka mga individual kag sang mga nagalinabay nga salakyan sa likod sang mall sa reclamation area. Temporaryo man nga naapektuhan ang lakat sang trapiko sa San Juan Street tugas ang pagsaka sang tubig baha. Sunod kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang pamuno sa Disaster Risk Reduction Management Office, nangin mahinay ang pagwa sang tubig sa Mambulok Creek. Resulta nga nagsaka ang tubig baha bisan sa downtown area. Ang Department of Public Works and Highways ang padayon nga nagapatuman sang revetment kag flood wall project sa sapa dungan sa pagpatigayon sang drainage project sa pila ka mga dalanon agud nga matagan solusyon ang problema sa baha sa Bacolod. Sa number 7, Senador Bongo naghaylo sa publiko nga padayuno na paggamit sang face mask kag sa iban pa nga wala pa makapabakuna nga magpabakuna na agud nga mapangapina ng kaugalingon kontra COVID-19. Ang senador nga chairperson sang Senate Committee on Health ang yara sa probinsya sang weekend. Siyang dinapit nga bisita sa Pasalamat Festival sa La Carlota City kag nagtambong man sa groundbreaking ceremony sang Bago Super Health Center sa Barangay Atipuluan sa siyudad sang Bago. Kung mahimo suno kay go paggamit sang face mask. Suno sa iya, sa Bacolod ginpatuman ang paggamit sang face mask
sa mga pampubliko nga mga salakyan. Hindi man mahibaluan suno sa iya kung sinong may COVID, gani mas maayo nga magamit sang face mask. Ang bakuna suno sa iya nagapabilin nga pamaagi agud to makabalik sa normal nga pagpangabuhi. Samtang naghatag man sang grocery packs, face mask kag iban pa nga bulig si Senador Go sa 1,000 nga mga indigent beneficiaries sa Bago City. Matagal ko na pong iniingganyo yung mga kababayan natin. Kung hindi naman po sagabal sa inyo, magsuot pa rin tayo ng face mask dahil hindi natin alam kung sino yung may dalang sakit na COVID sa atin sa pamamahay natin. Ngayon po, binalik po yung face mask dito sa Bacolod sa mga pampublikong sasakyan. Kaya nakikiusap po ako sa mga kababayan natin, magpabakuna po para mas protektado. Ang bakuna po ang tanging solusyon para unti-unti tayo makabalik sa ating normal na pamumuhay. Habang nandiyan si COVID, delikado pa talaga ang panahon. Sa number 6, mabakod kag nagabakod pagid ang koalisyon sang Love Negros kag United Negros Alliance. Inisuno kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante nga Secretary General sang UNEGA ang ginapakita sang pagtililipon sang katapos ang duha ka grupo sa intiwan sang Pasalamat Festival sa La Carlota City sang Domingo. Suno kay Mayor Escalante, ginimbitar ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga presidente sang UNEGA ang mga alkalde sang kabanwahanan kag syudad kag iban pagid nga opisyales sa amo nga kahiwatan kung sa diin sila nagsapol man kay Senador Bongo yadto man sa pagtililipon si Bacolod City Mayor Albi Benitez sang Love Negros. Kasubuman si Congressman Alfredo Maranil III nga chairman sang UNEGA. Wala sa pagtililipon si Governor Eugenio Jose Lacson suno kay Escalante bangod yadto siya sa kapistahan sang hinubaan. Ginsiling man ni Escalante nga ginsakdag man sang UNEGA ang ila sini nga General Assembly sa La Carlota City. Ining isa sa mga requirements para sa padayon nga accreditation sang partido sa Commission on Election. Muna akong message na the coalition is strong, continues to be strong and getting stronger. Sa number 5, 35 anyos nga lalaki patay sa ginbuno sa iyaman lamang nga magulang. Patay 35 anyos nga si Ronnie Enriquez matapos iniginbuno sa magulang nga si Freddy sang Sabado sa barangay Kamansi sa syudad sang Kabangkalan. Sa investigasyon sang PNP, ginsulong sang manghod ang iya magulang bangod sang ginaaligar pagpasimangod sa iya angot sa pagpatay sang ido. Una ginaboy sang boga ni Ronnie ang iya magulang kag sang wala maigo nagpukutay sila tubtob nga makuha ni Freddy ang dala nga binangon sang iya nga manghod. Amo to ang iya ginusar sa pagbuno sa manghod. Nag-surrender man ang magulang kag karon detained sa Kabangkalan PNP. Sa number 4, isa ka NPA patay, isa na capture sa engkwentro sa Canlaon City. Isa ka ginalagar miyembro sa New People's Army ang napatay samtang isa man ang na-capture sa nagluntad nga engkwentro sa syudad sa Canlaon sa Negros Oriental. 5 ka mga rebelde amo ang naka-engkwentro sa 62nd Infantry Battalion sa Barangay Budlasan nga amo ang nagresulta sa kamatayon ni Anthony Corzon o kun alias Miguel. Na-capture man sa Army ang iupod sa hublag nga si Leonido Montero. Si Montero ang natukiban nga wanted man kag may nagkalain-lain nga mga warrant of arrest lakip na sa kaso nga murder. Na-recover sang Army sa engkwentro ang duha ka caliber 45 pistol kag duha ka magazine lakip na iban pa nga mga pagkabutang. Sa number 3, duha ka mga bangkay na sapwan sa tamburong sa Barangay Filisa sa Bacolod. Duha ka mga bangkay na sapwan kahapon sa sulod sang tamburong sa Barangay Filisa sa Bacolod City. Lunsa yara na sa advanced state of decomposition ang mga bangkay kag isa diri ang mga tulaan na lamang suno sa pulis. Suno kay Major Richard Fajarito, Commander sang Police Station 10, mahimo ginbilin lang sa mga tamburong ang mga bangkay kag indi ini mga taga Bacolod. Bungod sa wala man sa may na-report nga missing sa syudad, sila nakigangot naman sa pamilya sang na-missing nga duha ka mga pamatanon sa Banwa sang La Castellana apang hindi naman nila ma-identify kung ining mga bangkay sang na-missing nga mga pamatanon bangod yara na sa advanced state of decomposition.
Ipaidalo man sang PNP sa DNA test ang mga bangkay. Sa number 2, grupo sa mga mamumugon ang nagrally agud to ipanawagan ng 750 pesos nga across the board wage increase kadungan man sa pagdumdum sang Labor Day. Dugang nga sweldo ang ginadusol sa grupo sa National Federation of Sugar Workers. Agud nga masabat ang pagsaka sa bili sa mga balaklon, ilabi na ang presyo sa bugas kag iban pa nga basic commodity sa merkado. Gani sa pagdumdum sa Labor Day, naghugpong sila upod sa katapos ng kilusang Mayo 1 para ipanawagan ang 750 pesos nga across the board wage increase. Suno kay Mario Tapion, ang spokesperson sang NFSW, wala man nila nga ginalauman nga ini ang matuman sa pihakman sang pagpamatok sang management sector. Pero nagapati sila nga nagakaangay lang nga matigayon ang dugang nga saka sa sweldo agud man hindi matam-an ilabi na ang mga mamumugon sa kampo. Suportado naman ini sang General Alliance of Workers Association o KUNGAWA. Suno kay Wenny Sancho, Secretary General sang GAWA, ilaman ginaupdan ang petisyon para sa dugang nga 150 pesos to 350 pesos nga saka sa sweldo sa mga trabahador. Way kami ga laom nga amo gina ang sabton sang aton gobyerno no 750. Kay sa siling nila kuno nga hindi kuno kasarang mga employer. Pero hindi wala kami ga pati nga hindi sila kasarang. Bangod sang mataas mga bili kaya ang mga purchasing power sina ang pataas ang sweldo ginabakal man nagyapon sa mga kinanglanon sa pamilya no hindi kami kapati nga hindi sa mga mga labot masarangan. Sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Ginaduso karon ng Senate kag Congressional Inquiry angot sa nagluntad nga power fluctuation sa Panay kag Negros. Ang National Grid Corporation of the Philippines bukas sa anuman nga pagpang-usisa samtang padayon man nga ginatumod ang kamangdanan sang pagpatay siga sang supply sang kuryente. Yari ang report. Nagbalik na sa normal ang supply sang kuryente sa Panay, Negros, kag Guimaras. Gani sa karon wala na sang manual load dropping o kun ang mano-mano nga pagpatuman sang power interruption sa isa ka area bangod sang nagaluntad nga problema sa power supply. Suno kay Michelle Vicera, Regional Corporate Communications and Public Affairs Officer sang NGCP, natigayo na nga na-restore kag karon padayon nga naga-improve ang power stability sa Western Visayas bisan nagapabilin nga manipis ang power supply. Basta normal lang ang operations, normal lang ang sa side sang mga power distributors, ang iya ka NGCP nga mga transmission facilities, tag ang ato nga mga power plants, kung normal lang tanan, makasustain no, ang supply sa demand natin. Si Iloilo City Congresswoman Julian Baronda nagduso sang congressional inquiry agud mausisa ang natabo nga power fluctuation sa Panay kag Negros. Kasubong man nga magapatigayon sang Senate inquiry si Senador Rafi Tulfo may angot sa problema sa power supply. Ang NGCP bukas naman sa mga pagpang-usisa samtang ginatumod pa ang kamangdanan sang power interruption sang nagligad nga Webes. NGCP open man niya for investigation kag kung in case magiglo nga may ara invitation na attend na si NGCP pag ma-comply man. Si Bacolod City Mayor Albi Benitez nagapanawagan man sa NGCP kag sa Central Negros Electric Cooperative nga mausisa sa matulid ang rason sa mga power fluctuation agud masulbar gilayon kag hindi na masulit pa sa ulihi. Kailangan, how do we prevent it in the future kung di na mabalaan kung anong problema sa buong. So, kinala mabalaan ta kita. And ang akong nga suggestion, kung ang distribution kag ang generation company ginatudlo ang NGCP. Ang transmission gid yang kuno may sala daw may shifting kuno sila why ko kabalo kung ano tong kailangan ginambal ng mga technical terms. Nga kung NGCP ang sala, nga as Seneco, as consumer kita nga hindi na nanta mag-imo diretso. No? Nga kinalang pa maagi kung may aram lang ta local power source. Ginpahayag naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga handa ang national government nga magbulig agud matagaan solusyon ang power outages sa Negros kag Panay, ilabi ng bahin sa distribution system. Sa Good Vibes,
Tatlo pa lamang kabulan sang ginsuguran sang isa ka pamilya ang pagtanom sang lettuce gamit ang hydroponics nga teknolohiya. Kag karon, may ginapang dulungan na sila sang ilang nga produkto nga mga restaurant sa Silay kag Bacolod City. Yaring report ni Romeo Subaldo. Ang pamilya ni Bonifacio Villarenia o kung Tatay Boni ang ginpasidunggan na sadto bangod sa ilang organic farming sa Barangay Patag sa Silay City. Pero sa sinigid lamang, may bago na naman silang gintestingan nga teknolohiya, ang hydroponics o kung ang pagpadako sa tanom gamit ang water-based nutrient solution imbis nga sa duta. Sunod sa kay Tatay Boni, ang iya anak ang nagka-interes sa hydroponics kag pinaagi sa YouTube videos, gintunan ininila kag nasuguran. Sino natudlo sa inyo sang technology? Bata ko lang kayo, nakuha niya lang sa... Sino nga bata? Si... Ito ba ito magputol, ginatong laki? Ah, siya to. Gitara nyo lang sa Sa nang kuha ng cellphone, kundi ang... YouTube? Oo. YouTube lang. Tapos ginsiguran nyo. Oo, siguro. Ano nakilawig ni? Blaga na guro mga 3 months. 3 ka bulan pa lang. Oo. Nakagi ka na pa-harvest. Oo, sige na. Mayroon na sila nga daan sa greenhouse kay ilan na dagan sadto. Mga bulutangan na lang sang tanom kag mga tubo ang ilagin pang forma. Kag may duha na sila ka mga greenhouse nga may lettuce. Ginbaklan lang nila sa seedlings kag ginpang tanom kag karon. Kada greenhouse may 1,000 ka mga lettuce. May 5 sila ka mga variety. Kag kada 35 ka adlaw, naga-harvest sila kag nagapang-deliver. 3 pa lang ini kabulan pero may mga suki na sila sa Silay City nga mga restaurant kag nagapakalapot pa sa Bacolod City sa pag-deliver. Karang andis palibot. So, damo di damo man kakailan dito smong no. Salad. Oo, salad. Sa Bacolod, nag-deliver mo kami ito. Ah, meron man? Oo. Sa may mga restaurants, Bacolod, itong mga contact namin, ito pinag-deliver kami kasi mana, tagi 20 ka bilog, 20 ka pack nyo. 3 ka bulan pero kasige ka na produce. Sino man abi ang hindi maganahan magbakal sa sini nga mga utan kay katahom sang itsura. Sunod sa kay Tatay Boni, dako nga bulig ang matugnaw nga weather sa Patag. Dedikasyon kag oras lagi kuno ang kinahanglan, may ma-harvest ka na. Kag may ganaron pa. Para kay Tatay Boni, hindi magutman kag madulaan sang income ang tao nga hilig ang pagpananom. Barbs, although ining hydroponics may presyo man, pero at least no, ang balik bala sa mga mangunguma naton dululoble. Ang technologenic, no, wala nagalimit sa imo sang things nga pwede mo ma-achieve. Wala ka space, pero gyapon may produkto nga ma-produce. Biskan sa babo ato pwede kaya katanom gamit ang mga technology. Kag amuyad to mga balita sa isa sang Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Maayong hapon.